Mga tribo nga magapasundayag sa dinagyang 2021, hindi na pareho sa naandan. Audition sang performers mag-aumpisa na buwas, tubtob sa Biyernes. Si John Sala nakatutok, live. John? Kate, sa mga luyag nga mag-audition paghiwaton ini sa Halandoni National High School, alas 2 tubtob alas 5 sang hapon. Pangod sa pandemya pati ang naandan nga pagsaulog sang Dinagyang Festival nga ginakabig isa ka world-class festival, ginlain na gud hindi malapas ang mga health protocols. Suno sa Iloilo Artists Festival Association o kun IAFA, madamong mapagbago sa pagsaulog sang Dinagyang 2021. Isa sa mga balantayan ng pagpasundayag sa mga tribo. Unsang una, school-based ang Dinagyang Tribes Dance Competition subong mangin per district na ini. Buwas nga adlaw magasugod ang audition para sa mga luyag magpakigbahin. 50 ka mga dancers kag 20 ka mga reserve dancers ang pagakwaon. Harap ang pandemic. So, Dinagyang will go digital and virtual sa tanang platform sa social media. So, meaning ibabol, before mag-start ang rehearsal starting next week, iswab sila. Kung sino madala sa audition nga 50 and makuha kami another 20 nga extra, kaya di takabalo sa 50 nga na, pag swab si positive. Pagatungaon sa duwa ka grupo ang 50 ka mga dancers kag magabulos-bulos sa sa pito tanan ka nagkalain-lain nga mga tribo nga nagarepresenta sang pito ka distrito sang syudad. Siguraduhon man sang IAFA nga ginasunod sa mga dancers kag choreographers ang health protocol samtang nagapatigayon sang auditions, practice kag filming sang Dinagyang Tribe performance. Ang amon guideline is dapat 20 to 50 years old lang. Kaya wala pinakabalo ng status naton sa aton pandemic. Second, dapat wise siya sa underlying condition. Then third, dapat able and physically healthy siya. Third, dapat wala siya kaagi travel for 8 months outside Iloilo. Dapat wala siya kaagwa, hindi sa LSI, hindi siya OFW. Second, dapat wala siya contact trace or wala siya kaagi positive. Isa si Raymark sa magapasakop sa audition kag suno sa iya apisar nga malayo sa naandan. Excited na ini sa Dinagyang 2021. Gusto para kay senior sa ninyo, panata may namon. Pangin highlights ang Dinagyang Tribes performance ang pagpakigbato sang syudad sang Iloilo sa COVID-19. No, kami mga warriors, kami sa bola-bola, sa pagidait nga, subong doktor na, nurse na, military na, bombero na, politician na, barangay tanod na, health worker na. So sila ni amon interviewon nga if-use namon sa film nga sang una warriors sila namon in devotion sa Santo Niño, now warriors sila fighting COVID. Kate, magarepresenta sa distrito sang Haro ang tribo sa Lugnon, tribo paghidait naman sa Lapas, Ilonganon sa Lapuz, Panayanon sa Molo, Baryuhanon sa City Proper, Baybayanon sa Mandurriao, Dagatno naman sa distrito sang Arevalo. Balantayan man Kate ang mangin special participation ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo sa Tribes performance. Kate? John, bangod may pandemya, kita nga ginapangatubang subong. Ano nga mga pamaagi ang igapatigayon para mapatuman sa gihapon ang safety protocols para sa mga nagkalain-lain nga tribo? Kate, suno sa Iloilo Artists Festival Association nga iga-house nila sa Halandoni National High School ang mga mapilian nga dancers sagud malikawan nga maglinagaw sila kag posible nga magpositibo pa sila sa COVID-19 kag malat na ng ilang mga kaupod sa tribo kag samtang naga-audition, practice kag sa filming mismo sang ilang performance i-observe nila ang physical distancing kag magasuksok sila sang face mask. Kate? John, bangod iga-house ini sila, diin bala sila makakuha sang budget kag pila ang budget nga gin-allocate para sa ila? Kate, suno sa Iloilo Artists Festival Association nga naghatag ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kun IFFI sang 1.4 million pesos nga budget para sa mga gastuhan sang mga tribo nga ini. Buot silingon, tag sa katribo may ara sang 200,000 pesos nga sarang nila magasto sa practice nila sa ilang mga costume kag naghinyo man sang bulig ang organisasyon sa mga barangay kapitan sa mga tagsa ka barangay sang syudad agud maghatag sila sang financial assistance. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.